sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, aksyon! Time ay 1:31. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tagkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita. Pagdayo Kamusta naman sa itong mga pinalangga nga mga tagpalamati?
Mayong hapon sa inyo tanan, kag welcome sa itong pagpangalagad karon nga hapon sa palatuntunan. This is my life. Lunes karon nga adlaw, Enero 13, tuig 2020. Sa aton man mga kauturan dira nga dumayo na yang yuhum-yuhum tungod na kapaniyaga na kag medyo naga-relax na sa ilatag sa kanahamtangan. Okay lang ka mo. Yes, we're okay lang. Samtang iba na itong dira nga mga kauturan masako pa sa ilatag sa mga obligasyon. Ang iba naman nagahingagaw sa ila pagpaniyaga. Kag ang iba naman nagapamensar na kung anong dapat para sa palanyapunon, palamahawon karon sa hapon. Sa mga estudyante nga mag-aabot talin sa ila sa eskwelahan, kag syempre palanyapunon upod sa atong sinibugos nga pamilya. Hindi man kita magsiling maliphayon kita karon nga adlaw tungod man sang nagakatabo sa palibot sang aton pungsod Pilipinas. Ang masubo tungod nga ang nagakatabo man dito sa bahin sang Taal sa Tagaytay, diba? Kay ti kahapon hindi malipod sa aton ang iya sinipagbugas sang abo kag paglupok. Nga nangin rason man sang pag-hold primero gin-hold ang mga flights, tas ang ulihigin suspend ang mga flights domestic kag international, gin-evacuate ang mga pumuluyo malapit iya sa perimeter sa crater sa mga bulkan, sa baba sa mga bulkan, kag subong alert. Alert ang tanan nga ahensya sa gobyerno tungod ginmanduan man ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga ahensya sa gobyerno nga siguruhon gyud nga ang tanan nga mga pumuluyo nga apektado sang paglupok sang Taal Volcano ang mahatagan assistance, mahatagan sang bulig. Amo nang ginhambal ni Senator Christopher Bongo. Kay ti kabalo kita presidential aid ina siya ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang hambal ni Go nga ginhatagan siya instruction ni Presidente Duterte. Kag iyaman ginhatagan instruction ang Department of Health, ang DSWD, ang Forces of the Philippines, kag ang Department of Energy, kag ang iban pa. Kay luyag sang presidente ipasiguro nga ang tanan nga mga ahensya sang executive sa DOH nga dapat tutukan gilayon ang concern sang mga apektado nga pumuloy ilabi ng ila sini ikaayong lawas. Ang mga mask dapat ma-distribute sa gilayon sang DSWD para maghatag sang bulig ilabi na sa evacuation centers. Kag ang Armed Forces of the Philippines naman nag-deploy na sang tanan nga air assets sang Philippine Air Force. Kag ang Department of Energy dapat man suno kay Bongo nga nga mapabalik na ang serbisyo man sang kuryente. Kag syempre ang mga LGU man, local government units, ang on top man angot sa nagakatabo supporting ang national government agencies kag dapat maghulag gilayon ang tanan nga ahensya. Kaysa karon siling nigo ang presidente na balaka gyud nga ang mga operasyon sang gobyerno kag mga negosyo ang maapektuhan kon magalawig ang paglupok sang Taal Volcano. Amo gina medyo masubo-subo para sa aton. Diba? Ngani sa aton man dira mga kauturan sa nahambal na naton kag sa mga kauturan naton diri sa syudad sang Bacolod, Negros Occidental kag Oriental dira sa kaiping naton nga mga isla Guimaras, Isla sang Panay sa apat man ka mga probinsya, sa inyo man mga pamilya nga supposedly may schedule pabalik diri sa Bacolod, halin man diri sa Bacolod pa kadto sa ila padulungan Manila o kon international flights kay ti gin-suspend ina, di ba? Gin-suspend ina humalin kagabi pero ang Ninoy Aquino International Airport ang may partial operation na subong. So,
pila ka mga flights nga delayed halin kagami amat-amat na no nga nakahalin sa didto iya sa Ninoy Aquino International Airport. So meaning bukas na para sa partial operation ang amo iya nga airport no tungod natipo na ang mga eroplano nga supposedly iya magabiya sa naiya kag ang mag-aabot sa naiya. Kag may damo sa gihapon sa mga biyay sa eroplano ang nagapabilin nga kansilado, samtang iba naman nga mga flights ginbag-o ang oras naging change ang schedule no sang ila sini departure. Team explanation man dira ang naiya general manager nga si Edmond Rial nga suno sa iya puno sang eroplano ang tanan nga terminal sang naiya kay nga wala sang may halin nga biyahe umpisa kagabi. Sa bahin naman sang MIA na sa Manila International Airport Authority kag Civil Aviation Authority of the Philippines, umpisa alas 10 sini nga aga amat-amat naman sila nga nakapalupad sang eroplano no halin sa naiya. Samtang ang mga mag-aabot nga mga eroplano nagaumpisa naman sang udto na mga arrival bala no halin sa nagkalain-lain man international or domestic amat-amat naman nga abot alas 12 sang udto didto iya sa naiya kag MIA no so nagapangabay man sang paghangop ang pamunuan sang MIA na kag naiya sa mga pasahero tungod suno sa ila magalawig pa ang separation time sang tagsa ka departure kag arrival nga flights tungod kadamo sa mga eroplano nga nakapending sa naiya terminals. Tiunahon gidya sa pagpahalin na ang mga biyahe nga na delayed halin pa kagabi. Sunod naman ang mga eroplano nga delayed ang biyahe umpisa kaina sang aga. So, papaamat-amat nila pasunod ina. So, humalin alas 4 sang kaagahon ginumpisahan naman ang pagpaninlo sang runway sa naiya bangod sa asphalt, no? Sa mga abo nga halin dito sa Taal Volcano nan. Masubo man ina para sa aton, di ba? Labi na sa may mga miyembro sa aton pamilya nga ato dito sa lugar nga sa diin nasakop iya sang Tagaytay. May dugang pwede si Kaap Director General Jim Sidyongko, siling niya hasta subong nagapadayon pang ila pagpanilo sa runways, ginapaniluan pa nila ang runways, ang taxiways, kag ang mga ramps mismo sa naiya. Okay, 1:43 Action Radio Philippine Standard Time. Ang ato naman Department of Health nag-provide iya sang 1.5 million pesos worth of N95 mask. Magluwas ng N95 mask, may eye drops patulo sa mata para sa mga pumuluyo dito sa Calabar Zone. Sa diin ti mapektuhan sa asphalt ang nila sini mga mata mo no muna hambal sang DOH kag hambal man sang Health Undersecretary nga si Eric Domingo nga ang Department of Health ang mag-supply sang protection kits nga mutong nahambal ni Titawe worth 1.5 million pesos ina sa Calabar Zone region. Kag siling naman ni Domingo nga ang Department of Health mag-coordinate sa mga municipal kag city health officers sa mga high-risk areas para sa pagpanghatag sang mga items. Kag ilaman iga-prioritize ang Calabar Zone region tungod amo ini ang high-risk area. Sa aton gani kaina nabatian sa telebisyon nga wala na yan mo gaka-out of stock ang N95 mask. Ang N95 mask, hindi na para sa surgical mask nga ginagamit naton. Wala kung kaisa nga diretsyo lang niya. No? Ang piyak na side puti, ang the other side, may blue color diya. Inaiya pati sa babaw sang ilong mo, hasta gid sa dalom sang sagang mo ang matabunan sang N95 nga mask. Di nagka-out of stock, kag ang ordinaryo nga mask, suno sa ilaya sa mga butika.
among ginaagawan kag nagaka-out of stock, ang iba nagsaka pang presyo. So tungod man sina, ginapaimbestigahan ina subong na nga kinahanglan hindi gina pwede na. Kag ang ato naman Philippine National Police, ang OIC sang PNP na officer in charge nga si Police Lieutenant General Archie Francisco Gamboa, nagapangabay kag nagaingganyugid sa aton mga kapulisan sa bugos nga Pilipinas sa pag-donate, voluntary donation ang iya pagtawag sini. Pag-donate tag sa kamiyembro sang kapulisan, 10 ka pisos para nga mahatag nila bulig sa ginapatigayon nilang relief efforts sa mga apektado sang paglupok sang Taal Volcano. Amo tong hambal niya nga nagapangabay gid siya, no, hambal ni Gamboa sa mga miyembro ng Philippine National Police, 10 pesos contribution, voluntary contribution para suno sa iya makatipon sila sang pondo nga mabuligan, especially ang mga Filipino o ang mga pumuluyo nga na misplace iya o kun nadulaan sila sang puluyan, gindala sila sa mga evacuation center tungod sang disaster nga natabo ang paglupok sa kamuya nga bulkan. Siling ni Gamboa nga kon makuha na nila kag matipon ang voluntary contribution na dira nila hibaluon sa Calabar Zone kung ano ba lang mga kinanglano nila para amo ina mga dalon nila sa amo nga region. Kag nagapanawagan man si Gamboa, siling niya, nagapanawagan siya sa mga high-ranking police officials. Kung mahimo, kung mag-donate ka mo, dako-dako sa mga official, no, para sa mga affected Filipinos dito iya sa Calabar Zone. Ay, oo. Pero sa karon ang aton sa niya, Philippine Institute of Volcanology and Seismology kon PHIVOLCS man, amo ning gina-monitor nila iyang activity, no, sang Taal Volcano. Siling nila prolonged eruption be the worst case scenario for Taal Volcano's intense unrest suno sa PHIVOLCS. Bo silingon malawig nga paglupok, amo nang pinakamalala nga senaryo para sa Bulkan Taal. Let's say, ginman ko maglupok, dako na nga problema suno sa ila. Kaya kung lantawon suno sa PHIVOLCS na mga ka-aksyon, mga palangga naton nga mga tagpalamati. Kung tanawon suno kay Mariton Bornas, nga mong Chief of Volcano Monitoring and Eruption Prediction Division sang PHIVOLCS. Ginhambal yan sa press conference kay ina, nga siling niya, kung tanawon ang historical eruption sang Taal, pwede nga malipot lang for 3 days, pareho sa 1911 eruption, nga sa diin nabatsyagan ang main magmatic phase, January 27 to January 30 of 1911. So, 3 days lang. O kung pwede man suno sa iya nga maglawig sang 7 ka bulan. Wow, imagine na 7 months. Pareho sang 1754 eruption. Sang iya paglupok sang year 1754, 7 months gid. Masiling bala naton dapat gid ikabalaka. Pero hambal niya it could be short, it could be long. Hopefully short. Hopefully short lang. Niya kay nga dako ina nga dagok sa mga kauturay naton sa Batangas. Dito sa Tagaytay kag sa karon sa ilaman pag-monitor sa aktibidad sang Taal sa possible hazards ang volcanic tsunami. Kay siling ni Bornas, kung maglupok sang mabaskog, explosive eruption, may pagtuon nga ginhimo dira either driven by explosion ina nga paglupok o kon may ground deformation. Bot silingon, basi may pag-alsa sang duta nga amo iya ang makasipa padako sang tubig nga maga-resulta sang volcanic tsunami. Mo hindi lang Ginoo ay, no? That's why nga
kita sa media sa kahanginan nagapangabay sa iton mga kauturan sang pagpangamuyo kag bisan sa social media. Na? Sa social media ara nagabaha ang mga post nga nagapangabay sang pagpangamuyo para sa aton mga kauturan para sa aton diri sa pungsod Pilipinas. Bisan ang aton presidente na balaka man. Pinsaraman kay inas ang aga 10:47 a.m. Gintay og sang magnitude 3.7 nga linog ang Agoncillo, banwa sa Agoncillo sa probinsya sang Batangas. Kag ang epicenter may kalayuon nga 5 kilometers northwest sang Agoncillo. Kag nabalahagman ang intensity 3 sa Tagaytay City bangod iya sang pagtayog nga ato. Okay, man ang pila naton ka mga updates. Ang mayo-mayo na lang naton nga nakuha is ang mga na-stranded naton nga mga kauturan. Mga kauturan naton nga na-stranded sa mga airport, domestic kag international departure kag arrival. Amat-amat na. Kabay pa para nga madula man ang kabalaka sang tag sa kapamilya sa ila man mga kapamilya nga mapauli kag sa ila kapamilya man nga magabiya. Okay? So, relax lang kamo. Ato na matahom nga lalantunon para sa tanan. Ilabi na sa aton mandera mga nagapiyong-piyong ang mata pero mga dulunggan nila nagaupod kay Tita Wilma. From Betty Midler from a distance. From a distance, the world looks blue and green, and the snow-capped mountains white. From a distance, the ocean meets the stream, and the eagle takes to flight. From a distance, there is harmony. From a distance, we all have enough, and no one is in need. And there are no guns, no bombs, and no disease, no hungry mouths to feed. From a distance, we banwa mapugnaw nga hangin nagadapya na ikaw lang Midler, para man sa itong sini mga palangga nga mga tagpalamati nga nagaupod sa itong sa sini nga hapon. Kag, syempre man, sa ato na mga kauturan dira sa inyo pagkinanglan sa mga praska kag mga matahom nga bulak. Sa kung naman nga mga events, ay naman nga mga hilikuton, sa inyo man mga palangga, need ninyo fresh flowers, ara lang sa likod sang Bacolod Bay Center, Ferrero Street ina. Ara dira ang Jenny and Christine Flower Stand. Ara dira si Tintin kag si Maymay nga mag-entertainment sa inyo mga palamangkutan noon, ha? Dala na iya arrangements ang bulak, okay na iya para sa ila.
Pwede nyo sila mag-contact sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Ara man si Toto Christian Roa nga nag-upod sa aton karon nga hapon. Toto Christian, mayong hapon lang. Siling niya, Action Wilma. Mayong hapon, Tita Wilma. Live naman ko subong sa imo. Nagapamati. Tamyaw ko lang sa Sitio Bahay, Kaliling, Kawayan. Tatay Crisanto Tolentino, Mama Fidela. Kay Toto Christopher, Kakainday Kikay. Tito Pepe, kag sa iban pa. Gapamatigid sila subong sa imo na hidlaw giko sang tingog mo, Tita. Salamat kid Lani Tolentino. Salamat man. And of course, have a safe good afternoon, Ate We. Have a safe everyone. Halina kay Maria Luz Grijaldo Makuna. Ang Diyos na ina nagapahibalo sa aton nga may Diyos ang kalibutan. Kim Mijares. Okay. Ara na sa Bible ang tanan-tanan nga kalatabo sa aton, dapat focus kita sa pagbasa sa Bible. May point man ikaw, Inday, no? Mayong udto dito, monitor lang ko di sa imo programa. Halin ina kay Albert Robles sa Barangay San Fernando, Talisay. Sa mga taga San Fernando, Talisay, mayong hapon dera. Sa Kainday China Gomez, mayong hapon man. Margie Dumaop, good afternoon. Bacolod, watching from Hong Kong. Thank you, Gid. Madamo gid nga salamat sa inyo. Exactly where you're going. People alone. Action, Ma'am Wilma, good PM. Tamiyaw ko lang mga umagad ko. Tuto Jobert Raymond Lebratar, kag May Ann Abyan. Insakto na, May Ann Abyan, ang panamyaw si Daddy Danilo Galino, sang DSB. DY Action, Mang Wilma, sang kag mabuhay ang DY Easy. Salamat, Ged. 5912, mayong hapon lang dira sa inyo. Pegwit Family Caniete, Clevy Family Carolio, kag Labrador, sa Mamaylan, always ga-monitor sa inyo program. Levin Labrador, Tita We. Salamat, Gid. Okay, 9672. Tis man ko maglipat ato na DTX 500 capsule nga kinanglan ginaton adlaw DTX 500 capsule para sa complete management sang aton sini atay ang aton sini liver nga mong pinaka-largest organ sa sulod sang aton lawas, storage sang tanan nga mga nutrients, mga sustansya nga makuha naton sa aton ginakaon, kinanglan tipigan naton, kinanglan protection na naton paagi sa pag-inom sang DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Tungod ini ang may detoxifying compound nga mong nagatinlo sa aton atay. May mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants pangontra sa liver inflammation. Gani kinahanglan DTX 500 capsule kita para sa healthy nga liver. Kag pwede na mabakal sa nagkalain-lain man nga mga drugstores dira sa inyo lugar, diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod, kag pwede na kita makabakal online. Pwede nila ma-deliver sa aton mismo puluyan. Pagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph kag Kalusuganyan Facebook page. Tanda lang natin ang authorized online distributors ng DTX 500 capsule. Amo lamang ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag Klinika di Alternatibo Medicina. Relax lang. Balik si Tita Wilma para man sa itong sulat sa sininga hapon pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga commercials. Sulfur Plus Herbal Capsule. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon
aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Action Radio Philippine Standard Time atin mananay Dr. Alfred Pure Mangustin Tea ang nagaisahan nun nga supplement himo alin sa Pilipinas nga may US FDA seal of approval. 100% pure mangosteen natural kag 100% organic. Tandaan lang gid neton nga ang Dr. Alfred's Pure Mangustin Tea ang may antiviral, antibacterial kag antifungal effect nga mo nagapahagan-hagan sa mga problema naton sa baga. Lung infections, kag iman pa nga pulmonary diseases. Kung ginaubo ka, kung ginatrangkaso ka, okay, isa ka tibag. Sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea adlaw-adlaw. Pero tandaan nyo nga sa isa ka tibag, pwede natin inamagamitan sang tub-tub, isa ka litro nga mainit nga tubig. Pwedeng gid sa bugos nga pamilya.
Nagatag mandugang resistensya kagkapagsik para sa atin. Gani, kinahanglan, be smart, be fit, and be healthy. Mag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Mabakalina diraman sa nagkalain-lain ng mga butika sa inyong lugar diriman sa among sa syudad sang Bacolod. Kag, yes, available sa tanan nga Wakong Chinese Drugstore. Kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Chimney Juarez, mayong hapon lang sa imo. Thank you. Hi, good afternoon. Watching here from 13th Lacson. Thank you so much, ma'am, and good afternoon. Okay, kay Jose Mungcal Turilia. Hello, Ma'am Wilma. Ma'am Wilma, please tamyaw sa kay Jocelyn Margalio Ape. Sakto na? Happy birthday and God bless. We love you. O sa akon man di anak-anakan kay isak Inday Dorel. Kay Inday Dorel Kabato. Happy gaingat na sa subong karon lang. Basta happy birthday sa iya. Kay painggaton ko na sa karon. Pa-relax na sanay. Okay, hi Tita Wilma watching from Riyadh South. Di tamyaw ko na nilita kag Tatay Pito Alit sing barangay Bantayan Kabangkalan. From Lady Jonna Bahilida de la Cruz. Kag syempre si Dio would I pronounce ba? Diwal, no? Diwal Fe de los Sanias Tindok. Hanggang po sa ito. Kay Miss Rosemary Mercado, kamusta ka mo dira? Good afternoon sa Binyan, Laguna. O, apiktado man ka mo dira sang Ash. Sang Abo, maning bibi. Okay. Sheena Shane Radaza Bangkaya is watching. Kag si Girly atong Zalazar. Mayong hapon, Tita We. Yes, salamat, gid. Kag mayong hapon sa inyo. Daywe, good PM. Amo naman ni Galiday ang imo sweet. Ay, nabagagid ka mo ang ngayon, gid sa inyo parehos, gid ka mo. Nanay Mary Segovia, dira sa may Punta Taytay. Amo lang nang nag-aisahan nun sa kabuhi ko. May one and only nga anak. Nanay Mary, na siya na. Okay, salamat, gid. Si Inday Wilma Cabarles nagaugtas. Siling niya, pwede mo ako matamyaw, Tita We. So, this is my life. Yes, ara na nabatian mo na. Salamat, Gid. So, stand by, ane, relax ka mo dira si Tita Wilma. Magabasa sa itong sulat sa sininga hapon. Okay. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao, napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw sa daigdig ang buhay ay ganito. Okay, ang atong letter sender sa karon nga hapon, isa ka amay. Ligaya at lumbay. Taga, dito sa Tawe. Yes, taga Sumag, Bacolod City. Nagapatawag sa ngalan Runilo. Ang sulat ni Runilo, nagasiling. Dear Tita Wilma, tawag lang ako kay Runilo sang Sumag, Bacolod City. Kag may problema sa akon bata, nga tawag lang kay Kenneth John. Tita Wilma, nabalaka ako sa akon bata nga lalaki. Tungod, hindi na siya malipayon. Kag, hindi na namon maistorya sang maayo. Ang hambal lang sang iya classmate, ginbasted ko no siya sang iya. Ginapangaluyagan, ara naman. Ang nahibaluan ko, Tita Wilma, busy ang bata ko sa pagtuon. Matutom siya nga klase sang estudyante. Isa ka bes na dakpan ko siya,
nga gina-open niya ang FB account sang girl. Ginpamangkot ko siya kung sino. Ina. Crush ko nun niya. Kagusto niya pangaluyagan. Tapos to, permi na siya nakaporma. Kag, permi nagabakal sang bag-o. Nga t-shirt. Nahibaluan ko nga nagadiskarte siya. Gani, ginapabayan ko lang. Ang last naging kadtuan niya amo ang birthday party sang iya crush. Halin sa to, masubo na siya, kag wala na nagatingog-tingog. Wala ko siya anay, ginpamangkot. Ginpabayan ko siya. Nga siya amo ang maistorya sa akon. Tuod gid man gali, Tita Wilma. Ginhakos niya ako, kag ginhambalan, kabudlay gali pa, nga may kaagaw ka nga iban sa imo naluyagan. Nahamot lang ako, tungod, bata pagid ang akon anak. Hindi pa niya mabaton ang mga kapaslawan. Medyo nakangisi ako, Tita Wilma. Ginhambalan niya ako. Nga ginakadlawan ko siya kuno. Ang natabo sang ulihi, ginistorya ko sa iya, nga madamo ako sang inagihan nga kapaslawan sa kabuhi. Pero wala ko ato gingamit nga makapugong para ako makapadayon kag makatuon sa ginatawag nga pagpangabuhi. Abi ko kabuhi, pagpangabuhi. Ginhambalan ko man siya, tita. Madamo pa siya sang babay nga makilala. Naluoy ako sa iya, pero ang maayo lang, tungod, naga-open up siya sa akon. Hasta diri lang, Tita Wilma, nga akon sulat. Salamat gid sa pagbasa. Kabay nga ang iban nga ginikanan, makarelate man sa akon istorya. Pamatian ko gid ang imo matugda sa sitwasyon sang akon bata nga si Kenneth John. Sender Runilo. Alas 2:03 si Action Radio Philippine Standard Time sa imo Runilo. Salamat gid kag maayong hapon sa imo. Nagayuhom si Tita Wilma samtang nagabasa sa nga imong sulat tungod kanami bala ma-imagine ko nga ang mag-amay. Amo na ka-close. Amo nang pinakamaayo mo ang relasyon sang amay kag iloy sa ila kabataan. Nga wala bala blockade, no? Wala iya sang nagapatunga nga daw nabudlayan mag-approach ang iloy o kunang amay o kung nabudlayan mag-approach ang anak sa ila ginikanan. Pero sa nahambal na naton ang tanan-tanan, di ba? Ang tanan sa aton, ang tanan nga nagkatabo sa aton sa kalibutan. Masakit man o kung hindi man masakit, kapaslawan man, kalipay man o kung kadalagan. Ang tanan may purpose, may katuyuan, di ba? So, nangin maswerte ang anak mo tungod ara ikaw para sa iya. From Jamie Rivera.
Matiyan namon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Diba? Pero sorry. Totoo na totoo Ronilo, no? So, ako yan, nagasaludo gid sa imo, tungod ikaw amay, nga nagapabatsyag sa imo sinibata, nga ara ka gidiya, no? Ara ka nga nagaunong, ara ka nga nagagabay, ara ka nga naga-comfort sa iya. So, salamat sa imo gin-share. Dili sa This Is My Life karon nga hapon. Kag for sure nga kadamo sa mga kabataan ang naka-experience sang kasakit sang buot, kasakit sang dughan, or let's say kapaslawan, frustrations in the field of love. About, di ba? Kung hindi sila mabakod, kung wala sa may nag-comfort sa ilap, feeling ni nila, naguba ng kalibutan nila. Nakita mo na sa bata mo, pagpalang luyas ang bata mo, hindi na siya may istorya. Nami, kay siya mismo mong nag-open up sa imo, sang iya sinikapaslawan sa paghigugma. Kakaluoy man ang maswerte siya nga ara ka. Makaluluoy ang iban nga mga kabataan nga wala sang madangpan nga ginikanan. Kag wala sang mapautwasan sang ila mga nabatsyagan nga kasakit. Nabatsyagan nga kalipay. Diba? Nami gidiya mo ang relasyon sang bata sa amay, bata sa iloy, di ba? Nami, gina siya. So, kinahanglan sa gamay pa na i-develop na nga relasyon. Nga mag-utod lang ka mo bala daw. Friends ka mo, mag-utod ka mo. Tapos magkaaway ka mo na. Padayon na lang na bala nga relasyon sa imo bata. Ina nga sistema. Masiling kita system ina sa pag-develop sa nga good relationship sa imo sini anak nga si Kenneth John. Padayon ang pagsuporta nga ginahatag mo sa iya. Dugang lang nga ihambal mo sa iya. O, insakto na hambal mo, damo pa, babae, nga makilala mo sa kalibutan. Diba? Amo man na sa mga kabataan, nga babae nga mapaslawan sa pagigugma, damo pa, lalaki, nga makilala mo sa kalibutan. Kaya hindi man palareho mo, diba? Hindi palareho madangtan or ma-experiensyahan ninyo sa patagsang paghigugma. Kung nahambal mo sa iya, hambalaan ay si Tuto Kenneth. Focus kabalaan sa imo pagtuon, tapusang pagtuon. Kay sobra pa sa iya ang makita mo sa ulihi. Bot silingon, napaslawan ka sa iya, wala mo na angko ng iya matamis nga huo, sa ulihi mag-aabot gid si Miss Right para sa iya. Hambal mo sa iya, nga sa aton kabuhi ang tag sa kapagtilaw nga nagaabot, kag aton malampuwasan, nagapabakod sa aton. Sa pag-atubang pagidsang padibag o nga paghangkat sang kabuhi. Kay ti ang tanan sa nambal naton, ang tanan may katuyuan. Amo nang natawag, mong ginang ako sa kanta ni Jamie Rivera, nga Purpose-Driven Life. Kaya kanami isang message. Amo siling bala naton nga, ang aton kabuhi sa kalibutan may katuyuan. Ang tanan may katuyuan, and it always have a purpose, di ba? Nga sa diin, sa datag sa kamalampuasan neton kita nagabakod, kag kita nagabukas sa aton kaugalyon sa pagbaton pagid sa mga paghangkat nga mabot sa aton kabuhi. Okay, let's dos 20 Action Radio Philippines Standard Time. Si Tita Wilma magapadayon pagkatapos man sang pila ka mga commercial break.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, kadayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Alas 2:24 Action Radio Philippine Standard Time. Padayon man si Tita Wilma nga ito na panyawan naman para naman sa ito mga kauturan nga nagaanto sa pagpalanakit sang ila tuhod, sang ila batiis, tuhod sang ila arthritis, sakit sang ila hawak, ila likod kag balikawang ang aton panyawan naman. Kaya ang panyawan sa aton pulong manunggal makahatagid alibyo sa inyo mabatsyagan nga pagpalangalay kag pagpalangut-ngut sa inyo kalawasan nami manisa sa mga may barikos kag nami pagini siya sa mga mapilasan bala mga kabataan makadasma makalimpyuhan ay naip ang pilas pagkatapos patuluan sa panyawan linemet aga kuyom kag yes so pwede na mabakal sa mga butika dira sa inyo lugar diri man sa amon sa syudad sang Bacolod sa mga butika sa atubang kakilid sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Dira sa Farmacia Cado Mims Pharmacy, RX Trade Drug Store, JDN Pharmacy, kag ano pa to gani tawe sa idalo man sa Action Radio sa Jex Marketing. Dira sa Binalbagan, ara man ang Triple K Pharmacy, Farmacia Carmencita kag GBX Pharmacy. Siyempre, speaking of Binalbagan, ang Betty lang mayong hapon. Dira man sa Kabangkalan, sa Pamilya Carman, kay Mama Lydia, sa Ilan and May, mayong hapon lang dira sa inyo tanan. Kag, siyempre, dira kay Nanay Evelyn Plasca. Kamusta lang?
Kag belated Happy New Year sa inyo, ha? Okay, alas 2:26 na Action Radio Philippine Standard Time. Kay Tad Siona Ruiz Amar, mayong hapon, Tita Wilma. Kaghambal naman ni Mark Dale Moreno Kaluoy, good PM, Tita Welms. Pagwit lang ko sa Kaluoy family sa Barangay Inapoy, sa Kabangkalan. Mayong hapon man, ta Wilma, patamiyaw ako sa taga Pasing sa Pulupandan. Salamat, kid. Infante Meltok, salamat sa imo. Kag mayong hapon watching from Manila, Cheryl Samiliano, kamusta dira? I know ang naobserbahan ninyo dira, apektado bala ka mo sang ashfall. Rodney Bon Locsin, ilaw Tita Wams, tamyaw kulang si Tuting kag Moray Locsin sang Barangay 10. Gapangapi sila subong, samtang kapamati sang programo, mabuhay. Salamat Rodney Bon Locsin. Kag syempre kay June Argilas nga nagaupod man kay Tita Wilma karon nga hapon. Siling ni Maria Luz Grijaldo Makunat, good afternoon at we have a safe everyone. Diba? Kag syempre man kay Edwin Pineda nga nagaupod kay Tita Wilma karon nga hapon. Palihog lang tamyaw kay Mercy dito Mandioya kag Raymart Osorio nga naga-monitor gid subong sa imo kag sa family urbano diri sa Banwa sang Casiliana, Tita. Salamat kag more power. Orb Rich Yunon. Nunoy ng Yunon. Abi nyo, hindi ko kabalo magbaliskad ka mga grumble sa mga ngalan nyo sa inyong mga account. Okay. Mary Grace Api Hilyaduga, kay wala niya kuno nabatian, ha. Ti naglumpat. Makita ko lang na karon Makita lang na karon ni Tita Wilma liwatay inyong greetings. Basahon ko lang na karon. Nining maluma yung hapon. Ari kami airport flight canceled. Ara kamo da sa airport diin sa Manila going to Bacolod. Ti affected man kamo. Pero kabay pa nga makatigayon kamo, lupad pa kadto di sa Bacolod. Okay? Sa siningabahin na katuanan ni nato nagpilaman ka mga mensahe, halin sa iton text hotline, halin sa iton sa cellphone. I can't understand. Sa Facebook Live, ay nasiplatan ni si Tita Wi, kagin ng opinion. Okay, Tita Ninit. Ang nini, kampanyel mayong hapon. Okay, relax lang ka mo, danay. Mahatagan si Tawi, sang pilaman ka mga reactions sa linsa itong text hotline. Wala name. Good PM Tawi, dudes to. Ang may advice ko lang kay Ronilo, ay sa imo ang pagpa-inchendi kay hatagan mo gid sang atensyon. Ang iya ginahambal sa imo para madali siya nga maka-move on. Okay, Ronel? Yes, kinahanglan buligan, kid. Kinahanglan sang anak ang suporta, di ba? Salamat, kid. Okay, 3939. Sorry, patyon ko, ha? Okay, Tita Wilma, good afternoon. Naka-relate lang ko tawi sa aton letter sender, Since I am the teenager, naagyan ko na Tita We. Daw nadulaan ko sang pag-asa. Okay, nautod ang imo sa na message. Magwa lang na siya karon. Pero tikinanglan hindi tayo magpensar nga hasta dira lang aton kabuhi, di ba? Kadamo pa sang matabo sa aton kabuhi. Kung ano man ang kapaslawan nga nagaabot sa aton kabuhi, kinahanglan kita ang magpakabakod kag magpadayon sa sining kalibutan nga luhaan ko na nga aton pa mga katigulangan ariwa. Since I am a teenager, naagyan ko na Tita We, daw nadulaan ko sa pag-asa sa akong kabuhi. Gani, Tita We, mahilig man ako magpa-advise. May damo gid nga salamat, naghambal sa akon, stay strong, hindi ka magpadala-dala sa imo problema, kaya ang problema may solusyon. Gani Ronilo, you are a good father in your child. Saludo ako. Continue what you are doing. Halina kay 93, 30, 38. 38 years na we. Yung problema dito, ako magpa-advise. Tita we, Okay, salamat lang gid sa imo. Hi Tita, advice ko lang, pray lang gid permi ara si God ang gabulig sa aton. Yes,
Kay mangayo siya dayon textmate boy, 36 ang edad. Buot lang suno sa iya. Yes, 2350. Relax pa yun ko call mo, na? Buot kuno kag masaligan nga 36 years old. Ang gusto yung nga textmate. Iya cellphone number 0951 566. Kadula na lang. Te? Nautod kay may nag-call sulod, nautod, nadula siya. Apatamyaw naman di sa amon sa Magayon, please greet family Lartido, family Hiliado, and Fernandez family, Ruela Lartido. God bless you, Tita We. Yes, sa inyo, mandara. Madamo gid nga salamat. Okay, keep safe lang sa nilapitan, sa mga malapit sa Taal. No? Keep safe lang ko. Nakambal ni 72-20. Salamat gid sa imo. Okay. Hi, ta-advise ko lang. Pray lang siya per me. Okay, ari ang cellphone number to na ngayo. Textmate siya nagbalik. 0951-566-4796. Again, 0951-566-4796. Good PM ta. Ano man, di ko mag-gets. Tanaaghan ka man. Good PM tanagihan kumanta daw mahikog kuta hambal ni 9462 tuod na pero siling sang iban nga mga nakaistorya man bala sa aton kay ba feeling nila daw ang ila bala kalibutan daw sa tawo na lang ilagin higugma nagalibot ang ila kalibutan. Yeah? Pero kung abi ninyo, kung maka-experience na kamo, sa ulihi kabalugid kamo mag-adjust man sa inyo kaugalingon. Amo nang hambal di bala ni Tita We, nga kung ma-in love gani kamo nga feeling nyo daw siya ng inyo kalibutan, baw kaluy man ang kaugalingon mo, bisan binlan mo sang 0.01% lang yan ang imo kaugalingon. Kay man in kaso po sa kaso kung di bisan paano, may pag-ulikid ka pa sa imo kaugalingon. Abaw. Ay, Tita Wilma, good PM. Greet ko lang ba na ko Elmer Lawston? Honey, ingat ka dyan palagi, especially now. Dahil sa pagsabog ng Bulkan Taal, I love you. Ay nagagwit ang mabuot mo nga asawa sa Samantha Helvis and Lawston. Thanks, Tita Wilma. God bless. 8086. Salamat man sa imo. This is my life. Barangay Iniya 1. Okay, always ikuga pamati. 3666. Okay. Hay ta advice ko lang, pray lang gid siya permi Hindi pa manda matapos ang tanan. Okay, sakto gid na iya. Hindi gid ba matapos dang tanan. Good PM to we ang mahambal kuman kay Tuto Ronilo, kaya mo na ang tatay ginhimo ni Lord na para mag-ubay. Para may maubay sa anak. Salamat Tita Liog makugalitam niya kay Jen Montalvo. Salamat Tita. Ako ganita, bigo man pero sige lang Kaya pa man diba tiya? Kaya pa man Tita kag-ara man sa imo Tita ang mga laygay mo. Ako gapamati, nagabakod ang akong tagipusuon. Salamat Tita and I love you. Ay about 90-20. Ako matandog ko lang ang inyo balatsagon kag ang inyo kabuhi. Lipay na yan si Tita We. Okay na tanaiya, di ba? Bisan paano, at least kamo ba lang mga nagakadulaan sang paglaom, pagi man sang aton nga mga paghinunanon kag pag-ulo story kag paghatag sang aton opinion upod man sa inyo nga nagaupod kay Tita Wilma tag sa kahapon kaumpawan man, di ba? Kinanglan kita ang mahatag inspirasyon mismo sa aton kaugalingon. Alas 2:35 Action Radio Philippine Standard Time. Hi, Tuwe. Good afternoon. Please ask ko address ka FDA Bacolod. Thanks, Gid. Okay, baluon ko tani. Dali, Gid lang. Ga-monitor ko di sa Central Market. Track si Ibuseo. Live sa cellphone, Nonalyn Valles. Alas 2:35 Action Radio Philippine Standard Time. Si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Kapag doble, okay! Yung banwa, mapugaw nga hangin, nagadap yan na
Tiyanamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Magkulong nun kag negosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sa ginadang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay Sabisan ano nga kalintangan Responsable Action Radio Philippine Standard Time. Ito na Dr. Pinoy Squalene Capsule 100% pure squalene. Wala lamod chemical kag wala sang malay na side effects sa ito ni ayong lawas. Naka-soft gel ina siya. Nga kung imo gani imnon, madasig matunaw, madasig maabsorb sa atong lawas, kag madasig ang epekto. Kag syempre Dr. Pinoy Squalene Capsule epektibo masaligan sa malawig nga panahon, padayon nga ginagamit sa aton mga kauturan, especially sa mga nagaproblema sa ila sinidugo, ang ila madaas nga blood pressure, blood cholesterol, blood sugar, kag ang ila sini blood calcium, potassium, basta dugo ang involved. The best ang aton Dr. Pinoy Squalene Capsule tungod the best ini siya nga cleanser kag regulator. Nga siling naton madugay na sila nagagamit, padayon gyapon ang ila maintenance kay ina nga mga baletian, mga degenerative diseases, kinahanglan naton iya maintenance, di ba? Maintenance na ina dapat sa aton para nga malikawan nga atakihon ikaw sang imo ginaantos nga baletian. Palamangkutan nung sa aton produkto kag sa imo ginabatsyag ang aton Dr. Pinoy Hotline 4411299. Kag namtawan ng Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa may Lopez, Mandalagan. Mabakal ina sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar sa tanan man nga sang Sincere Drugstore diri sa siyudad sa Bacolod, Negros Grace Pharmacy kag sa tanan nga The Generics Pharmacy. Okay na may gidiya kay Inday Chancel andi ko Watson. Sila niya sana all bigo aba manalahig ka pa sang kasakit sang buot mo. Dalahigon mo pa kami baw nga anak ka ho. Grace Alba, Miss Dasta Wams, good afternoon pa. Shout out naman sa nanay kag tatay ko sa Moises Padilla. Thank you. More power. God bless you. From Manila. Shine Redaza, Bangkaya, salamat man. Maayong hapon sa inyo.
Tita We, good PM. Please pakigreet naman sang happy birthday. Ang akong hinablos nga si Richelle Gayat. Happy birthday lang ga. Thanks, good, Tita Wilma. Oh, okay. Ante si Tita We, magbasa sang itong text sa ka-horoscope. Sa ito na mga kauturan nga nagasaulog sa ilang kadlawan karong adlaw. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yes, sa mga nagasaulog sa ilang kadlawan karon nga adlaw, happy birthday. Kaya syempre sa akon, isa ka anak-anakan din sa Action Radio, kay Inday Dorel, happy birthday sa imo. Halin man sa bugos nga pamilya sa Action Radio. Sa gapamangkot, kung pila ng edad ni Inday Dorel, kay tisiling nila tawe, dalaga pa si Inday Dorel, available pa? Yes! Na? Ang edad ni Inday Dorel subong nagaingat na. Butsingat, nagaingat ang iya katahom, nga pwede na amat-amaton, sa pag-ano, Inday Dorel, amat-amaton sa pagpangaluyag, hindi pa pwede ka pamana. Kaya hambal ni Inday Dorel, tapuso niya na yung katapusan nga numero sang kalendaryo. Well, anyway, kay Inday Dorel, kabato, happy birthday sa imo. God bless you more. More beauty. Di ba? Stay as sweet as you are, kumbaga. Okay. Alas 2:44, Action Radio, Philippine Standard Time. Preparar na para sa inyo text sa ka-horoscope para karon iya nga adlaw. Lunes na Lunes, Enero 13, tuig 2020. Una ito ng zodiac sign nga Capricorn. Ang mga Capricorn na tao Disyembre 22, tubtub Enero 19. Capricorn, ma-attract mo, kung yes, maangkon mo ang padayon nga kadalagan, kung ikaw ang makig-ayo sa imo ugangan. Bot silingon sa mga Capricornian ina nga mga married na, di ba? Kag isa pa Capricorn, pagpangutang, kinanglan ang sweldo mo suno sa imo horoscope, ang sweldo mo para hindi magresulta sa pagpangutang, kinahanglan budgeton mo sang maayo. Na kagang ideya sa pag-angkon sang iban pagin nga palangitan-an kinanglan porsigihon mo ina, na mas swerte mo nga numero 44, 39, 30, 11 kag 21. Lucky color violet. Sa mga Aquarius, Enero 20 tubto Pebrero 18. Mga dokumento mo de Aquarian ano ina? Kay gapangita ikaw sang trabaho. So, kinahanglan ang imong mga documents, preparar mo nga daan para dali, madasig kag kung mag-follow up ikaw early in the morning. Hindi nga hapon na kay kung hapon na wala ka na sang maguha pa. Okay? Kag subong man nga adlaw Aquarius, hindi ka magpanginit sa mga lahog lang dira. Kaya nga kung manginit ka, ikaw gid pierde. Cool ka lang. Relax ka lang. Kag hindi pagsapakain ng mga sunluganon nga ina. Mga maswerte mo nga numero 22, 29, 33, 12 kag 51. Lucky color mustard yellow. Sa mga Pisces naman, yes, sa mga Pisces, Pebrero 19 tubto Marso 20. Ang supernatural healing nga ginatawag makabuligid sa imo, para sa imo gin-compose nga spiritual song. Ang composer, kagali pa siyan. Likawan mo man ang tentasyon sa paggamit sa mga gadget. Kung mahimo, Pisces, tulog timprano. Para nga makabugtaw ka man timprano. Maswerte mo nga mga numero 17, 11, 29, 25, kag 33. Lucky color, cardinal red. Sa mga Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Wow.
Abi mo wala yan. Subungadla ba, maubos lang ang oras mo sa pagpamati. Pagpamati sa ano tawi, pagpamati sa drama. Drama sa radyo. Hindi. Maubos lang ang oras mo sa pagpamati sa drama sang broken-hearted mo nga friend. Ahay. Ha? Pero make sure, Aryan, nga hindi ka madala sa iya pagpangalisod. Ha? Kundi ikaw, mangin alagyan sang maayo nga pananawan sa kabuhi nga makabulig sa iya para nga maka-recover siya, para nga maka-move on siya, okay? Masuwati mo nga mga numero 29-41-30 kag 37, lucky color dark brown. Okay, kadto kita sa zodiac sign nga Taurus. Sa mga Taurus, Abril 20 tugdo Mayo 20. Taurian, may ginaitrahan ka nga paluwagan. Gaintra ka sa paluwagan, ikaw ang magasweldo sa paluwagan. Dugang langgin nga paghalong sa imo man himuon karon nga adlaw. Kung posible man lang para sa imo, likawan mo nga maglamierda sa gabi, lagaw bala lamierda, kung naton mga nanay pa. Maano ka, din ka makadtumang lamierda ka naman, pagpahimunong lagaw, no? Kung pwede, hindi ka maglagaw sa gabi para nga hindi ka makursunadahan sinang mga tao nga may makalamsang kamot. Mga kamutan. Maswati mo nga mga numero 3, 7, 11, 23 kag 44. Lucky color green. Sa mga Gemini naman, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Iniya sa mga singles ni Gemini, Gemini, posible may mag-propose sa imo. May mag-propose sa imo nga great love mo, syempre. Mag-propose siya nga kung mahimo, pwede ka makapakasal sa iya. Pero tandaan mo, Gemini, hindi kinanglan nga magpadali-dali sa kaugalingon mo sa pagdesisyon tungod ang pagpamana kung pagpangasawa, hindi lahog-lahog. Diba? Kung naka-experiensya ikaw sang kagamo sa imo trabaho, mas maayo nga magpamangkot ka gid-anay isang sa magpakita ka nga daw kabalo ka gali wala ka man know-how sina. Masuwati mo nga mga numero 1, 3, 19, 38 kag 41. Lucky color amber. Kabugusan sa nga itong unang nga bahin sa pagbasa sa inyong mga tag sa zodiac sign para sa itong horoscope, relax lang. Si Tita Wilma magabalik pagkatapos ng pilaman ka mga importante nga mga commercials. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon
gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. 51 Action Radio Philippine Standard Time. Pilanin natin ka mga greetings. Hi lang dagalita kay Gilbert Salazar, ta sa Barangay Bagroy, Binalbagan. Monitor lang ko ta sa Kainte Rizal. Ta Wilma, la kagid nga bag-o, kagang imo voice, nga puwerti katamis nga tingog mo subayan man ang tingog taman. Bao nga anak ko, salamat gid sa imo. Kag mayong hapon Tita We, pagliog tamyo kay Mercy dito Mandioya, yes, done na siya Tita We. Kay wala niya kuno na batian, ha ha ha. Sorry kun kulit. Tapos first time ko nga pag-open sa Facebook kay nami, gino ka inspire mga story. Kay God bless you and more power. Salamat gid sa imo. For telling me. Marlinda Pinya Verde Capricorn po. Oy, tapos ng Capricorn, nabasa na ni Tita Wilma. First zodiac sign ng Capricorn kay Ina. Okay? So, padayuno ni Tita Wilma nga aton katapusan nga bahin sa pagbasa sa inyo text sa zodiac sign para sa aton horoscope. Cancer na kita. So, sa mga Cancerian, mga natao, Hunyo 22, tubtub, Hunyo 22. Cancer, kung mahimo, lain naman nga style sa nga pagbaligya. No? Nga ano yung source of income selling, gabay and sell ka, no? Lain naman nga style sa pagbaligya, amo ang mangin rason sa imo kadalagaan. Halong ka sa mga manug-into, ha? Kaya basi-basalisi ka. Kaya hindi ka man basta-basta magsalig sa inuman nga ihambal sa bago mo lang nga makilala. Ilabi na gid kon makaapekto sa imo pinalangga. Mga maswerte mo nga numero 20, 11, 13, Justice siya kay 26. Lucky color, aquamarine. Sa mga Leo naman, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Gusto mo gid mga baratuhon nga mga kagamitan suno sa imo horoscope, mahilig ka pero mas magastuhan ikaw sa mga amo sina nga bagay. Kinanglan mangin maalam ikaw sa paggasto sa imo kwarta. Kag kinanglan nakahibalo ikaw kun di magkadto imo kwarta nga ginpangabudlayan. Kinanglan na imo ginpangibudlayan hindi magkadto sa wala. Kag ang plano mo man nga pagnegosyo tun-an mo anay sang maayo. Mas wanti mo nga mga numero 1, 9, 30, 45 kag 47. Lucky color, gold. Sa mga Virgo naman ay gusto 23, tubtub Setyembre 23. Yes, Virgo, halong ka sa scam halin sa internet. Kinanglan kilatison mo gid sang maayo ang bag-o mo nga makilala. Kung ginaplano mo ang mag-out of town, daloon mo lang kung anong kinahanglan para nga makag-enjoy ka gid. 4, 13, 32, 55 kag 51 mga maswerte mga numero lucky color scarlet. Sa mga Libra, Setyembre 24, tubtub Oktubre 23. Wow, bagong energy, kag ka-energetic gid sa imo karon nga adlaw Libra. Halin ina sa tawo nga naghatag sa imo inspirasyon. Kag nagaklaro ang posibilidad nga pagsulod mo sa isa ka relasyon. Basta single ka lang kag wala ka sang salamton. Kinanglan take it one at a time. Tungod ang madamo nga bagay dapat nga pasugtan mo lang anay antes ka magdesisyon. Mga maswerte mo nga numero 1, 8, 11, 29 kag 41. Lucky color lavender. Sa mga Scorpio naman Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Sa mga Scorpio, may maabot nga may nga balita karon nga adlaw. May isa ka
miyembro sa inyo pamilya nga magabalik sa inyo puluyan. Kag subong nga adlaw makalilingaw man para sa imo ang mga kabataan nga sa imo palibot, kag hindi lang yung subong nga adlaw kundi sa mga masunod pag nga inadlaw. Aha. Mga maswati mga numero 2513 34 kag 37 lucky color red. Sa mga Sagittarius, Nobyembre 23 tubtub Disyembre 21. Ang balasang horoscope mo, mag-umpisa ka sa bago nga negosyo kung may plano ka, kung may kapital na. Dako nga bulig ang nagkalain-lain nga pointers nga pwede mo mabaton halin sa mga industriya nga ginsudlan mo nga nangin maayo para sa inyo. Kag kung may mga suggestions sila para sa kaayuan, pamati sila. Mga maswerte mo nga numero 7, 11, 14, 19, kag 54. Lucky color, peach. So, nabatian na ito na itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope sa karoniya nga adlaw. Lunes, Enero 13, tuig 2020. Yes, kay Hinidino Cadiz, nga nagapod sa itong karon nga hapon, mayong hapon sa tanan. Tawe, greet ko lang family Tabuada, Calzado family, Sosa family, Siyo, kag Talimagaw. Sa, insakto na, Talimagaw sa Kawayan, from Janina Tabuada, pasensya again. Okay, relax lang Si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe,
Next, ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. On minuto nakaligad sa tagnang alas 3, Action Radio Philippine Standard Time. Tiyo naman sa aton coffee break, upo din Xanthone Plus Coffee Mix. Ang kafe nga himo halin sa soya, balunggay kag Xanthone. Ang kafe nga sa din may vitamins kag minerals plus ang insoluble fiber nga nagabulig sa aton sa pagtinlo sa aton colon o kuntinais sa isa ka tasa sang kafe sa mga mahilig sang kafe nga swabing aroma, swabing timpla kag swabing sabos. Nasiling ba lang nga may kape ka na may bulong ka pa, Xanthone Plus Coffee Mix gid lang. Ako ila-ila gid ko sa mga palainom sang kafe, subong nga inom nako pero Xanthone Plus Coffee Mix lang. Kaya nga way nako palpitate mo, di ba? Okay, go lang. Gani ikaw man, no? Mag Xanthone Plus Coffee Mix. Kag pwede na mabakal sa mga tindahan sa inyo lugar kag diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod, pwede kita makabakal online kag ma-deliver mismo sa aton puluyan pagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph kag sa Kalusugan Yan Facebook page. Tandaan gid lang nga ang authorized online distributors sang Xanthone Plus Coffee Mix amo gid lamang ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag Klinika de Alternativo Medicina. Wilma, liog lang ko dagwit kay Alma Estor sa Kabugmati lang ko di sa aning pahanukoy. Anelida de Jesus Buntalidad, salamat gid. Pero pasensya na si Tita Wilma magapaalam na sa aton pagpangalagad karon nga hapon sa This Is My Life. Antes maling aton pagpaalam ang aton quote of the day nagasiling, every day is another chance to change your life. I can't say goodbye. Salamat gid sa inyo pagupod kay Tita Wilma karon nga hapon. Kag madamo man nga salamat sa aton mga texters, sa aton mga kauturan nga nagupod sa Facebook Live. Sa wala naton malabutan pasensya gid, kag syempre salamat man sa aton mga partners sa technical control. Action Henry Pulgar, kag Action JM by Kin, upod man sa matahong nga dalaga sa pihak. Kag sa ngalan man sa amon station manager, Action Nona Di Mala Magbanwa Productions Chief, Action Rex Cantong. Tubtob naman liwat buwas, standby sa matahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon